kag ang teknolohiya sa diri nga sektor. Okay. So anong nag-inspire sa imo to start ang ginatawag naton nga urban farming? Din ka nagsugod anong inspirasyon sa likod sini? Kag ano ginalantaw mga vision sa ulihi? Well, una no nakita ko ning how important it is like sang mga tinalikdan pa nga tinuig na kita isa ka empleyado lamang aga pang-empleyo so nakita ta nga kung ikaw empleyado Mm. wala ka tiyempo sa pagpananong pero ang pasyon bala nga gusto mo gitani nga makatuon sa pananom pero di ang kontra mo naman ang tiyempo kasi kinahanglan mo man mga budlay para makatipon ka man sa kwarta. Okay. So amo na ang nagduso sa akon kung paano ko mahimo ang isa ka pagpananom sa madali nga pamaagi kag hapos bla para sa akon like isa ka empleyado nagtuon sa pagpananom at the same time no nang makita ta nga 8 to 5 ang duty mo alas 8 bisitahan mo lang tanawon mo at the same time at the end of the day harveston ka man gyapon so Mm. pahapos ta lang ang pamaagi sa pagpananom. Okay, kay kulang taon naton, sir, you could earn a lot from being an engineer. But ikaw, isa sa mga gintutukan mo ining urban farming. Nga kulang taon naton, sir, sa isa lang kapaglantaw nga perspektibo, not too much ang imong magain. But ano gid, sir, ang inspiration mo why you take part and your focus sa sining advocacy? Well, una nakita ta sang wala pa nag-abot ang pandemya nang ginaduso tagid ni nga kita sa taga Bacolod paano ayhan mabuhi kung in kaso manggid way taman ginapangamuyo nga isa ka trahedya like ang hambal ko perme maglupok ang kanaon kay 80% of our product alin sa vegetable dito halin sa kanaon. So ang iban ginapadala ng diri sa Negros. So amo na ang what if way taman ginapangayo bilang magsira ang border or mawaay supply sa Bacolod diin ta mga kap naman sa produkto ta. So isa sa ginaduso ko sa una. So nakita ta nag-abot ang pandemya pero sa pag-close ang border nakita ta how important it is. Nakinanlan galiya and every community may ara gid integrated farm Mm. which is nga makasupply mismo sa komunidad at the same time makahatag sang seguridad sa ila sa pagpakaon. So na totally nga ma-cover up ang 100% of the community but most probably ma-push man sila nga sila mismo sa tagbalay nila ni ara man sila sang food security. Okay. Para lang gid nga sa amo ning mga hitabo lang nga nag-abot sa aton diri sa aton nga pungsod. Okay. So basically, sir, mga pila ka nakatuig nga sige ang imong kampanya kag paghimo sining nga urban farming. Way back actually nag-start ko 2008 that's backyard farming pa lang. Mm. So didto sang 2008 ay paya sang multimedia nga makuhaan tabla sang ideas. Mm. Kinahanglan mo gid mag-research or magkadto mismo sa isa ka lugar para matun-an mo gid kung paano nila nahimo sina. Like sa ako niya, I'm very passionate of it nga on how I can farm nga without in so small spaces Okay. nga i-maximize ko gid. So amo na nga akong gintunan hindi ko kinahanglan ang pila ka hektarya para lang gid maprodukto sang amo sini. So gina-concealed ko na agin tun-an nga paano ko maximize gid ang area. So that's why nga miara ta vertical farming, indoor na ta. So amo na ang gintutukan ko. Kag ang nami sini subong nakalabot ata sa komunidad, naging pa-adapt ang barangay no na ara na ta sa punto nga gina-share ta na ang aton nga knowledge into them. Kay nakita ta how important it is nga kung may ara man sila, hindi gid magutman kag waay gid kulba. Amo na nga ako nya nga isa gina duso gid. Okay, so basically, sir, diri sa Bacolod City alone, I know for sure, may mga local government units na nga nag-adapt sini. Diri sa Bacolod, pila na ka-community ang imo ginabuligan, ginatutukan, para magpatukod sining urban farming? Actually, diri sa Bacol, kung isipon ta, pila lang gid ka barangay ang miara or community farm naka-start na sila. But for us nga nagsugod sini miara ta programa no under sa leadership ni Police Captain Pindon kuha yata as partner at the same time ang Carlos Silado University. Isa sina sa mga partner ta nga miara 12 ka barangay na nag-join sa aton from barangay 1 to 10 at the same time ang 17 to 18 sa amo nang ABCAPS 2 sa leadership ni Barangay Captain Cabiona nga sang Barangay 17. So subong miara ta sang integrated farm nga model ara sa Barangay 1. So ginuduso dan ka pasalamat kita sa liderato sang Bacolod nga ginasuportahan
nga sa amuning Idulia nga pa ang makabenepisyo ang komunidad. Okay, pero outside Bacolod City, sir, mga pilana. Actually sir, damo na gid. I'm not expecting ang Iloilo, that's rice granary man sa aton di sa Visayas, pero nakita ko nga ang gina-adapt pa nila ang Okay. atong teknolohiya nga i-apply sa ila. So Mm-mm. mayara tamo ni sa Pilitis ang mina, at the same time ang diri sa Negros damo naman, the same time sa Himamaylan mayara na sila sang under kay Mayor Tungson nga liderato mayara ta pod security program nga ginasubong ginasikaso tanang nga maka-start na sila within the year or next year's January. Okay. So damo naman ang aton nga mga komunidad nga pang-adapt. Okay. Sir, buot silingon, you are an engineer turned into a farmer, but you are proud about it. Yes, actually, ang paghambal ng title mga engineer, kung magagawin sa giladula ko na it's because ang passion ko ara sa farming. Ah. Pero kung tanawon mo ya ang tinunan mo kung i-combine mo pagid kay ano mo why ni sa ng boundaries ang imo nga kaala dapat kumbaga gina-share ko ni Perme kay nga ang baso kung mapuno gaawa so kinahanglan mo man i-share ang kung anong gina-refill mo man sa iya kay para at least mapunan man sa gyapon nga punan. So hindi lang ya siling galimit sa amusan sini gina-share taman sa community on how nga ma-develop pag kay dira mismo sa ila makita ta may mga problema hindi nga gina-create namon nga technology perfect pero pag abot dito sa isa ka lokasyon may sari-sari gid nga problema. That's why nga sila mismo ang makadiskubre kung paano pagid mapamayo ang teknolohiya. That's why nga ay mapi gid yang damo na nag-join sa amuning nga program. Sir, basically, sa imo nga model, pwede mo kami share sa amon, to our listeners, anong pinaka-basic nga ginahimo kung magsiling ka aquaponics o kung urban farming in a more specific or brief nga way, at least kung gusto i-adapt sang iba naton nga mga listeners? Well, una may dikindan mayara ta ang sa aquaponics system mayara ta isda or freshwater aquaculture damo ta nga isagod na makahatag mismo sang nitrates into plants. Pero ang amon nga basic nga ginagamit is ang tilapia. It's because a tilapia ano siya mo nubo katama ang iya mortality rate. At the same time, grabe siya maghatag ammonia. Ang ammonia poisonous sa para sa tilapia. That's why nga ginabutang na sa biofilters para mag-convert into nitrates para naman sa tanom. Ang tanom naman, kumbaga, gakwa na sa nitrates from sa diri sa isda, kaga-cycle lang siya, gabalik-balik lang siya, kumbaga, ga-emit man sa oxygen para naman sa isda. So, kumbaga, ang technology is give and take eh. Okay. Amo man ginanda cycle of life. Amo man ang amo nga ginahimo nga para sa diri. So basically, ang sa Barangay 1 nga gin-mention mo, nagsugod na to sir sa aton nga urban farming subong. Yes, I'm happy, gid kag I'm proud nga that's why nga every time igaasa ako nga ang gin-adapt mong coastal nga Barangay 1 na kay tiway man sa lugar squatter sila or something nga ang area secluded katama tapos gusto kag wide area. Nga amuna permi ang gina-push ko nga gina-pitch, nga ginabaligya kay nga ang amuna ang area sang una basurahan, coastal area siya basurahan na tungod sa gusto sa mga pumuluyo nga ma-develop ang area ginbulig-buligan nila sa liderato ni Caprillos nga ma-reclaim siya kag mahimo sang isa ka integrated farm. Ginhimo na siya kay ginaduso nila yang nga may ara man sila mismo sa dira nga pamaagi nga may farm sila bisan ara sa kilid dagat. That's why nga subong successful gid ya katama ang ila proyekto nga damo nakapribiliyo ang number 1 gid ang komunidad. Okay, damo naman sir na harvest o kunaani? Well, oo, damo na sila na harvest no kag at the same time hindi lang niya sila nga produkto ang gina-harvest ang ginatag sa pumuluyo, ginatudluan pagid sila sang individual nga kung may ara mga binhi da ginapanghatag sa pamalay para sila mismo sila man niya magtuon sa pananom. Yan lang kumbaga amo man dapat mo hindi kaya maghatag sa produkto nyo lang para sa komunidad pero tudluan mo man sila mismo magtanom para at the same time sila pamalay may ara gid sila anihon. Okay, buot silingon na we do not only give them sang product itself but we provide them and help them to know paano pagid mag-culture kag mag-nurture. Yes, kay nakita namon ang dira nga komunidad mostly ang sektor dira is ang fishing eh. Fishing industry na sila ka mostly ang mga dira nga pumuluyo pangisda diang ilang ginapangabuy ang kikilid sila sang dagat. Ang ato nang dira gintudluan sila kung paano magpananom.
ang kanami lang diri sa amuni kay ang amuning komunidad nga hindi lang niya farm ang subong ang ginaduso namon no nga para sa ila. Kay gintagaan ta na sila sang sansa nga may ara ta extra income tungod sa farming. At the same time kinahanglan ta naman sila i-edukar para sa financial literacy. Kay mostly kabalo ka naman honestly gambal gi kuya. Kay sila ni one time big time ni sila. Kung may income na sila ubuso na nila at subong nga adlaw kag mga budlay nadsun nga adlaw. So amo na nga amon ginapunggan. Kinahanglan niya manu kagid tudluan sila sang financial literacy. Amo nang ginaduso namon. Kag at the same time ginaano taman that's why nga ara ang police station 2 nga gasubaybay man sa aton nga ginapalayo sila sa illegal nga mga bisyo dira nga kanugon ng bala sang kwarta nga gin-income nila. Tapos amo na bala ginapangabudayan nila ihibutang na nila ya bala sa wala nga tarong pamaagi. Oo. Pero sir, iba ng mga barangay kung mag-tion abi nga magsiling sila, they're also open para mag-establish nga mga are you always willing to help? And asasan o na ma-expectar naton sir nga imo advokasya magapadayon? Well, samtang ari patagapasalamat yang sa bag-o nga liderato sa Bacolod kay Mayor Albi Benitez kag ang komitiba nga si Councilor Tad Tyson nga gasuporta sa aton nga advokasya. Sila mismo open no mangin partner ta kag sa subong diri sa Bacolod nga ginaduso naton nga hindi lang niya ang barangay kiti mostly sa ibang nga barangay nga mga ara sa proper Bacolod wala lugar pero ano ba lang mahatag ta. So amo na nga aton nga tun-an subong nga not only sa integrated farm but into subong aton nga ginaduso sila mag every barangay may ara na taya sang isa ka business incubation hub. Like para matundluan ta kung ano pagid ang mga negosyo nga para sa barangay nga ma-improve pa. So gapasalamat ta sa ila nga ginasuportahan kita sa aton nga advokasya. Sige, thank you so much Engineer Ayan Solas ang IF Green Technology sa mga time. Good afternoon. Diri gikan sa Action Radio Bacolod. So madamo libat salamat sa tanan nga nagasubaybay kag taga pa gid sa aton nga estasyon kag Simo Sir Jan no salamat kag way gid unta ta pagsuporta mo sa aton. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa ka-Engineer Ayan Solas ang IF Green Technologies mga kaaksyon.